Maayong hapon mga bata, sa siningation, aton pagapamatian ng isa ka istorya nga ginatig-uluhan sang ang maalam nga koneho. Ginsulat nanday, Lavelaan Peña kag Desiree Laika Bilasa. Isa ka adlaw sa isa ka dako nga berde nga kagubatan, may isa ka leyon nga nagahuna-huna nga siya ang pinakamakusog kag pinakamaisog nga sapat dito. Ginahimo niya nga magpakita sa iya kusog paagi sa paglagas sa iban nga mga sapat. Sa kaadlaw nakakita siya sang isa ka gamay nga kuneho. Ang leon nagapanumdum nga madakpan niya ang kuneho nga hapos lang tungod sa kahinay sini, pero ang kuneho madasigid. Ang kuneho nagdalagan sa bilog niya nga kusog, samtang ginalagas siya sang leon tugtog na kalabot sila sa isa ka suba. Pagabuti na sa suba, ang kuneho naguntat kag nagsilig. Hulat, may isa ako kapag kilaw para sa imo. Kita mo na ang tatlo ka taytay dito? Kinahanglan mo makatabok sa suba pamaagi sa pag-agi sa tatlo ka taytay sa atubangan. Siling sang kuneho. Pero dumduma, kinanglan mo sundon ang pila ka mga pagsugo. Lakton mo ang bilog na kahabog sa kada taytay. Hindi magbalik. Gamiton mo ang kada taytay isa lang ka beses, kag magalabot ka sa pikas nga kilid. Ang leyon naghuna-huna ang hapos ng ini. Gani, nagpasabot siya sa pagtilaw. Pero bisan anong kabudlay sa iya himuon, hindi siya makatabog sa mga taytay. Daw nagalakat siya nga nagalibot. Nahingabot kag naulaw. Nakaibalo ang leyon nga nautikan siya sa isa ka maalam nga kuneho. Sa gamay nga pagpaubos, ginsundan sa mga mata sang leyon ang kuneho nga nagapalagyo sa kagubatan. Sa sina nga adlaw, natun-an sa leyon nga hindi lang ang kusog ang importante sa tanan, kundi pati man ang kaalam. Wala na siya nagpasipala sa gawong sang isa ka maalam nga